Lucia, dumduma per mi nga may ara per mi isa nga handa magbulig sa imo sininga kalibutan. Ipakita mo sa ila nga ikaw isa ka babayi na makahimo sang tanan. Gahom sa tinong, mga tigbabayin sa bilang noon sa pagbago, ang TGS Radio Drama Anthology. Mga istorya sa mga ordinaryo mga babae halin sa narapilas na bayan sa katilimban na nagpapakita sa pagtindi, pagpaminapuhi, kagpagpagdamha. Mga kalisdanan, kagkadalagaan sa trabaho, kumakagkabuli. Kagpag-alma, kontra sa abuso, kagpagpangalubos para sa matang, kagpagkakatinuuron na katilimban. Isa sa drama sa radyo na binaandam sa mga estudyante sa PS Hospitality Management 2A sa McLaren State University, Cuyabu Campus. Para sa inyo ang kalinawan, pagpabatin, kag pagpanginwala. Sa atong panuntutunan, Home Santino, mga tigbabay niyo sa ginanon sa pagbato, ang TGS Radio Drama Anthology. Kamusta naman mga palangga namon na nagpalangati? Sa inyo na ini, isa naman kasabilan noon ng ating basahan kag-inihan ng gunti. Lucia Margaret Sanchez. Mabutlay mabuhi tumod sa mga tao na nagahimo sa kabuhi na mabutlay para sa ato. May ara nga makalampuwas sa mga sitwasyon nga mahimo makalaglag sa ila, pero may ara man nga padayon nga nagadala kag ginapabay-an nga matabo ini sa ila sa uli. Ini nga sugilanan amo ang inspirasyon para sa tanan nga tawo, ilabi na sa mga babayi nga kinahanglan maintindihan nga ikaw ang pag-iya sa imo nga kabuhi. Ikaw ang magahimo sa desisyon kung ano ang dapat matabo sa imo nga sugilanan. Wala may iban nga makapabatyag sa imo kung ano ang imo mahimo kag indi mahimo. Wala gid may iban nga makal laragway kung sino ikaw gawas sa imo ka ugaling. May kaalam ka kag may tingog ka. Mangin isa ka babae. Bago ko ka mupahalin ng subong, gusto ko ibalik ang inyong mga pagsunundan. Gikan sa nagligan ng semana. Miss Elinda, maaari mo balay pamahagi ang inyong mga papel? Oo, ma'am. Lucia, maayo ka lang. Ari ang inyong papel. Ayaw lang ko, salamat. Nabagsak? Nabagsak ako? Ano ang akong buhaton? Ay, dapat magkagtokay ng pamilya kagunay mahimo ang pangutana. Pwede ko ba lamang uli ang examen pero is imposible ya? Pero tinawan ko gihapon. Hindi ko gusto nga gintapin ng akong mga notebook sa isa kakamuntigong dala ang akong bag. Maayong hapon, Mama Melia. Lucia, may kinahanglan ka? Pasensya na, pero pwede ko pala mauli ang eksamen. Palihog, sa akong ginhambal, himon ko ang tanan. Palihog, paklini ang silidiskrinahan o kung natagan ako sa mga helikoton. Palihog. Lucia, magpakalma lang. Ari, mag-upod ka lang. Maayo lang, tanan? Hindi, oo, wala. Maayo lang ako. Gusto ko lang mauli ang eksamen. Kaya ba ako makapekto is nisa? Kung katapusan niya grado. Pasensya na, Lucia. Pero ang imo marka sa sige nga eksamen, final. Ay, pasensya na. Sigurado ka ba lang maayo lang ikaw? Maayo lang ako. Salamat, ma'am. Kay pasaylo ang abala uli na ako. Lucia, kung kinahanglan mo sang bulig sa bisan ano, tandaan mo, mahanda akong pwede nga magbulig. Samtang nagalakat ako sa dalan, ipribara pa ang akong kaugalingon sa mga mahimong tako. Samtang pumuluyo sa among binatawag na balay. Dayo, nabaton yung isa kaming sahigitan sa akong ex-nobyo nga gahilapit sa akin. Nagsili nga magkatka ko sa parking malapit sa among balay. Sobra lang panan yung nagkakatabo. Lucia, nga hindi mo ako pagkatagan sa ikaduhang atensag. Nagrelasyon kita. Normal lang sa mga pares ni mo, Nini. Pero wala akong ganahan. Ginbira mo lang ako. Di, hindi na ako maghimo, di ba? Pareho ka na ang ginapalangkot, sadto, pero ginhimo ang gihapo. Sobra na, pareho ko helo. Hindi. Hindi ako nagpuntan. Naibaloan mo nga may ara akong impormasyon na makahalik sa imo. Ruhelio? Papa, kinahanglan ko na mag-uli. Ha? Mas maayo pang mag-uli ka na. Lucia, diin ka nag-alit? May natapusan factory? Nagdalang nga, nagtauli ang imo amay? Mag-andam ka? Diretso sa imo kwarto kag ako nang bahala sa imo amay? Okay, mama. Ikaw? Ay, pasaylo ha ako, palihog. Gusto ko sang anak nga lalaki, hindi babae. Kagkaroon ta na nagkalain-lain. Di na imong pagsulat.
Ang pinaka-importante lang nga butang si imo, amo ang imong utok. Gani kay nanglan mo, inigamito sa mayo. Isa ka ang kabiguan. Naibulaan ko nga hindi gitsapat ang isa ka anak nga babae. Mahina ka sa pisikal, kagkaroon nagabungkag ka pa sa imo nga pagsulat. Buang ka nga bata. Pasaylo ang ako, paliho. Sigurado ako nga hindi nang papesto sa ako ng mga grado. Paliho nga ako na magtapos akong limatahin doon. Buang ka nga bata, wala kasing pulos. Nagahinguyang ako sa akong tiod para sa imong pag-eskwela. Pero karon may natabo sa pabrika na mahimo nga mag-utwa sa among sweldo. Basi hindi na kita may bastante nga kwarta para sa sunod nga bulan. Lucia, wala na naman kita madungog. Sigurado ka gid nga maayo ka? Oo, hindi ka maayo tan-awon. Tagkanuya kaya ang dami nagligad na bulan. Natungod ang kisili ni Victoria. Minsan, hindi ka naman ni-stress yung maayo. At hindi mo man napulunan ang pagsabat sa pinakmaayo ng mga joke na among ginahambal. Lucia, kami ang imo mga abyan. Kinahanglan mo mahibaluan nga ara kami diri para sa imo. Pasensya na mga kabataan, pero hindi ko matunggan niya pamatian ang tanan. Lucia, dumduma mo gid ang akong gisili nga handa ako nga buligan ikaw. Nagbisan sino sa inyo? Maayo nga may ara ako nga utod niya abogado. Kag siya pwede makaayo. Pasagli nga buligan ka namon. Ako? Ano ka magkamali? Lucia, ako ang imo magaruhod. Isa ka tao nga pwede mo pagtuwaan na magbulig sa imo. Pang sakripisyo ko, pwede kita magkanto sa iya opisina subok. Hindi makabala ka, Lucia. Ano man ko din ito na buligan ka? Ansang nga bulan niyo pagkanto sa kahituan na kakita ko sa paglaho. Nag-iisi ako sa ila, abot ipahibalong handa na mga atubangon ini. Miss Opisina sa puto ni Mama Amelia, ang iyang ngalan si Miss Barbara. Matahong kung maalam siya, ipamati niya ako si Maayo Santang insabito ang tanan. Nagsilig siya sa ako na hindi ko dapat madali kay may lain-lain niya mga balaod niya na magprotekta sa mga balaod kaangay. Parin ako sa siling na balaod na makaprotektar sa imo pag sa imo iloy ng bagay sa inyong mga kahintangan sa pulitan. Ginatawag ini nga RA9262. Isa ini nga balaod nga nagapahantang sa solusyon sa paglatnag ng parahasan patok sa mga babae ug sa ila mga kabataan. Halin sa ila mga ikasawang partner, pareho sang ila bana, kukun dating bana, kukun dating kasintahan, dating boyfriend, girlfriend, kukun dating partner. Pagsigurado ang mga nakasala nga napamatutan sa party nga may sama sila paghahukman sa pagkabilanggo nga nagalakad halin sa isa ka bulan kag isa ka adlaw. Tugtog, 20,000 bayad sa isa kagatos ka libo. Tugtog, 3,000 ka libo. Na danyos, obligado nga psychological counseling upon psychiatric treatment. Wala akong pinaanang mga talawag pala para sa sina. Oo. Pagpanya sa imo dating nabit. Isa ka aktong mga nagapakiyag na ang pang-aabuso sa sexual illegal sa kalangkutan sa trabaho. Edukasyon upon sa kaligirang pagdetrain. Ang bisan sino nga nagalakpas sa mga provision sang balaod. Pagpatuman sa pagkabilanggo, hindi mubos sa isa kabulan kag hindi maglakot sa anong kabulan. Ukol, multa nga hindi mubos sa 10,000 kapiso. Kag hindi maglakot sa 20,000 kapiso. Ukol, pareho nga multa kag pagkabilanggo, suno sa pili sang korte. Salamat, Miss Barbara. Hinaon niya magkabot ka ng kaliber na nila sa akin. Magkabot rin na, Lucia. Kinahanglan lang natin magkatingin sa mga ebidensya kung magkabot kita sa pagpakigbato. Para sa sunod na simana, nagplano kami paano magkuha ng ebidensya. Paagi sa pag-record ang tamanan sa tingog sa akong lugi ng nagpangalong si Puerta sa akin sa parke. Pero para sa akong kalino, nagtago ang akong mga abyan malapit sa lugar din kami naghambal. Dayon, isa ka video recording sa akong amay na nagpang-abuso sa akong kagsakong iboy. Kaghaling sa ito, nagbago ng tanan. Pareho sila na nagtago sa akong akong mga abyan sa akong iboy na naglalapat para sa ato. Nadulong ko sa ating kahintangan. Tugtog sa punto nga, nagabati na lang ako kung dapat ang naton ininawaton. Pero kaya paambil mo sa ako na dapat kita malalapat para sa atong mga karapatan ng kahiwayan. Hindi ka magkabala ka, Lucia. Magkahimo ako si Paagi na makita ang akong baliw sa trabaho. Maayo lang, Mama. Balohan ko na nakabaglayan para sa inyo. Hindi ka ako kabilaka. Magkasadya ako tapos magatukod ako yung negosyo para sa atin. Ulitayon kami para sa inyo, Lucia. Salamat, mga babae. Salamat, Kit.
ng Amelia kagisnotara sa tabi-inig ang magsubuling ni Natanan. Lucia, doon dumapin niyo may arap lang ni isang handa pagbulig sa imo si niya kalibutan. Pero sigurado ang tusa na nila mabuligan. Dapat nila mabuligan ang inyong kaugali noon una. Tapos ang lima kasetin, sila ako kawan, isa ko may arap sa restaurant na dahambal sa mga istorya sa kanilang babae dito. Ang bulig mahilong madangat ng isang sa kapamilya. Isa ka agyan, isa ka kilala, pupon ni Sandikan, isa ka sitranghero. Basta matapang ka lang sa pagkulit na to, kasi yung pagdalingan, yung mga tao na nagkakinahanglan, hindi ka mag-untat, ipakita mo sa ilang ikaw isa ka babae na makahimusang tanan. Ang kabuhing nagahatag kalipay kagahilwayan sa atang ginahimo. May pamilya nga magasuporta sa imo, mga agyan nga magapalipay sa imo, kag mga tao sa palibot na permihan da magulit sa imo sa kabuhi. Ang pagkababayi sa kalibutan subong nagapresenta sa mga pagpangagi. Permi may mga buta ang kabuhi na makapaduya sa atong subong mga babayi. Pero ang pagkababayi man, pwede magkahulugan ng bisan pa ang mga pagpangagi na atong ginaatubang kadahadlaw. Padayon kita nga magtindog para sa atong kaugalingon kag maging bastante nga matapang sa pagpakipato sa sini. Ang pagkababayi isang halang pason, ini isa ka butang hindi natin dapat ipag-upos sa bisan sa imo, agad hindi kita matulakan sa pagtuo sa atong kaugalingon. Bangon pareho sa bisan anong nga ibang gender, posible kita makahimo kag maging bisan anong gusto nato. Ang isa ka babae, pwede maging matalino, mabasko, mataho, may talensya, matapang, may kasaypanan, may kaisog, kag madamo pa nga iban, sang sa ginahuna-una sa ibang nga tao. Paliwo, tandaan na madamo ka babae ang nagasuporta sa isa, kagisa ang mong hindi ka matunduha sa pagsulti, kag palibaluan kami. Ikaw isa ka babae. Kagdiri natapos ang kaysaysayan ni Lucia Margaret Sanchez. Naiyaring pasakop kag atong kinatagan sa kabuhi din sa atong pangtutunan sa The Home sa Timog. Mga tigbabayin sa gilangnon sa pagbago. An EJS Radio Drama Anthology. Sa direksyon ni Angelica Gabay. Sa pagsulat nila, Kim Panganiba, Melo Shupin, Angela Rosello, at Angelica Gabay. Pagbutang sa musika kag tunog nina, Mike Andrew Mijares at Kim Panganiba. Sa pag-edit kag paghimo sa poster nila, Angela Rosello at Amelia Joyce Yasa. Ini ang mga nagapakibahin ng mga cast sa atong radio drama. Si Jenna Marie Gregorio bilang si Lucia Margaret Sanchez. Si Angela Rosello bilang Ma'am Amelia Santiago. Si Kim Panganiban bilang Atty. Barbara Santiago. Si Christine Ann Icabani bilang Lolita Sanchez. Si Eliboy Galan bilang Alfredo Sanchez. Si Mark Andrew Mijares bilang Rogelio de la Cruz. Si Melrose Rufin bilang Susan de los Santos. Si Alia Joyce Yasa bilang Arlinda Francisco. Si Angelica Gabay bilang Victoria Carillo. Isa ka drama sa radyo ang ginaandam sa mga estudyante sa BS Hospitality Management 2A sa Aklan State University, Calibo Campus para sa kurso ng EJS Gender and Society. Rahom sa Timog, mga tigbabayin sa gilangnon sa pagbago, ang EJS Radio Drama Anthology.